Sa probinsya sang Iloilo, biktima nga nagapaalalay sa pagpabata sang nayon nila nga baboy. Pinason matapos ginkagatang iya nga itlog. Maswerte nga hapyaw lang ang pagkagat sang nayon nga baboy sa itlog sang biktima nga si Lumel Katigan, 26 anyos, nga nagluntad sa Barangay Alibunan, Kalinog, Iloilo. Natabo ang insidente udto sa Nobyembre 11. Sa diin ang biktima ang nag-aalalay sa pagpabata sa ginasagod nila nga nayon. Samtang yara siya sa sulod sa Antangkal, kag nagapatakilid nga nagahigda ang posisyon sa nayon. Samtang ang biktima ang nagatalikod sa ulo sa nayon, kag wala ini makapreparar, nga hinali na lang ang ginkagatang iya nga itlog. Sunod sa panaysayo ni Rodolfo Valencia, sa Kalinog MDRRMO, wala na wasak ang itlog sa biktima, kag gilayon niya gindara sa Kalinog District Hospital. Nakagwa naman ang biktima kag istable na karon ang iyang kondisyon. Kuha niya gid mano kay nalabot ni siya pag sa likod siya biging kagat. Balitin na dala sa itlog niya pero hindi siya kuno sa agid Ginpahayag naman sang amay isang biktima kay Valencia na kuntion nga magbata ang baboy, ini ang nagabaris. Para sa balitang regional nagikan diri sa probinsya sang Iloilo. Ako naman si K5 Aaron Repoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Iloilo, K5 News of AM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.